Palain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathaga kung nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid at Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Huling, ano nga prutas ang daloon ko kay Kapman? Grapes, apple, pears. Nano ng pears si Tagoy? Piras bala? Abi, ako madalasin ang isa ka pongpong nga orchid huling. Kikamahal nga daan sinimo? Pila na Charvina? 5 kagatos. Ote, kita mo gid lang ina. Purtigid kahanginon sa barikoson nga ina. Matan! Ano gani ang gindalata kay Kap sang magbisita kita? Kwan! Isa ka kilo nga grapes! Mansanas! Pumilo! Limon! Kag dragon fruits! Ano bagid gani? Isa ka truck nga roses! Hoy, Ran! Kami ang ginalango-lango mo? Ay, excuse me, barikoson ha? Who the hell are you? Kag sorry lang, wala ko yung naghambal sa mga koreng, kay hindi ako ya makaintindi. Bastos! Laway! Buklan, buklan, buklan! Barikoson, barikoson, barikoson! Ara naman! Kap, kinanglan magkalma ka lang pirmi ha.
kay ang puso mo. Ay, huugali, Dok. Mahimo ko ba na ikaw nga mapamangkot? Ano, ina? Abi mo, Dok. Bago lang ko abi mo ospital mo. Inang sino inang nagakadto diri sa akon kun aga, Dok? Ay nang nag-around kun aga sa imo. Doktor ina. Doktor inang nagatanaw sa imo nga senior citizen. Kag inang nagatanaw pagid sa imo inang isa junior intern ina. Kag ang naga-injection sa imo male nurse ina. At inang nakaputi nga do sa bangkay kag nagalingling permi sa akon sinuna siya. Ay na. Ahinti na. Ahinti sa punerarya. Ginalantaw ni akon san o ka matudas. Uy, Dolores! Nakahibalo ako. Kung sino ang ginahulat mo sa hagdanan. Sinuuray? Ang bana mo eh. Paktan mo gid uray? Ay, basi kun matak-an ka sang hulat, Dolores. Nakita ko siya dito sa kanto. Nga may ginahimas. Ang naanad na ako sinauray. Maluyagon ina siya sa manok. Sa beer house. Damo matuod, chick, sa beer house. May itom, may puti. Ang gali, ha? Mamuti na karon ang animal nga inakon kastiguhon ko. Halin na uray. Kay base kung maagsikan ka sa dugo. Ate, sige. Mahalin na lang ako. Bakula na lang asang 2x2, Dolores. Hindi gani. 2x3 na lang. Uy, nagabasa ka sang libro, Tring-Tring? Ano, ina? Pakitbook, day, Rosing. Uy, English, ina. Makahibalo ka man gali magbasa sa English? Ano, ina? Love story? Horror? Uti, anong istorya? Hindi ako makaintindi sang istorya, day, Rosing. Hindi ka makaintindi sa English? Makaintindi man, day, Rosing, kung hambalon ko. Pero kung basahon ko, hindi na ako makaintindi. Nga ginkapyutan mo ang ulo mo, day, Rosing. Abi, Tring-Tring, maghalin ka na ah. Kay nagalingin ang ulo ko. Filimon, Pipa, magupod ka mo sa ako na. Kay maduaw kita sa akong tiya. Bati ko, tagumatayo na sa kuno mo. Oo, tay. Filimon, upod ka gid ha? Ate! Masin din ako nga naantay! Oh,
Hindi ha. Ang buhaton lang ninyo among magpakabuot. Kay basi kung may ibilin siya sa inyo nga palanublion. Tiyay, ari nang imo mga apo si Filimon kag si Pipa. Pungko ka mo diyo. Mga apo, pamatiin ninyo ang akon katapusan nga panagubilin sa inyo. Daw dalagin kami sa panublion, be. Ikaw, Pipa, matahom ka nga bata. Halungan mo ang imo katahom. Halunggid man madamo sang laway nga naluyag sa imo. Kag ikaw, Filimon, Lule? apo ko, hindi ka magkasubo kay amo ina ang itsura mo. Maswerte ka kay man hindi mo na kinahanglan ang maghalong. Sila ang dapat nga maghalong sa imo. Migo Morris. Daw, ano na gid ako ka tigulang? Nga angan nakasiling kasi na, amigo Talyo. Kaya na, nagatindog ako sa higad sang dalan. Ginbutong ako sang hinali sang isa ka babae. Kag kabalo ka balakon, anong iya hambal? Ano? Hambal ya. Drip food. Namin ni patubuan orchids. Hindi na napagsapa ka, amigo Talyo, Karbaw lang yung nagatigulang. Ang panit maganit, pero ang kasing-kasing daw mamon. Subong sa aton klase. Ano sa Ingles ang baboy? Ma'am, pig. Pipa, mas maayo kung unahon mo ang pig sa ma'am. Ano sa English ang panapton? Shirt, ma'am. Very good. Bah, si Filimon? Nagatulog lang, ho? Filimon! Ano ang bantay sa English?
Hoy, si Limon! Repeat your question, ma'am. Ano ang bantay sa Ingles? What, sir, ma'am? Very good! Matan, abidal adiri ang kalendaryo. Nga, Chutagoy? Markahan kong adlaw sa mga pista. Kung kabalo kita nga may pista, siyempre mamista kita para libre ang aton panyaga. Labi na gid kon summer, damo nga daan pista. O pareho abis ang Mayo na ang Mayo nga damo ginaya pista, maka-save gid kita. About save. Pagkatapos pagwaunta nga imbitado kita, para nga mahisa si Barikuson. Mamati ko anay radyo Kay doon natakan ako sang balita nga COVID na. Aber, gamiton ko naman ang akong chargeable nga radyo. Nga may LED light, flashlight, sticker sang bumbo radyo. Kag wala malansang sa isa lang ka istasyon. Salamat. Natimingan ko gid si Tito. Dear Tito, tawagan ako sa ngalan Mr. Andok. Nagapanuigo na ako sa 57 anyos. May bata na ako, kag may nagapangaluyag sa akong bata nga soltero. Sa panulo ko, Tito, dumaayo man ang batasan sang tao nga ini, tugod matinahuron, kag natawagan ni ako nga father-in-law to be. Abaw. Pagpatuod dito, napinsaran ko nga kung maglisensya formal ining nagapangaluyag sa bata ko, pasugtan ko sila nga magpakasal dayon. Apang nagbag-o ang pamatuod ko, sang isa sadto ka adlaw, nagpalapit siya sa akon kag nagpangabay nga mahulam kwarta. Oy. Hasta na lang kira ang akong pagsaysay. Tugtugwas, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash Paradio Bombo! Nakahibalo bala ka mo nga